Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Magasunod sa diligid lamang madugay, ang Aksyon Radio, Balita, Banat, Bulig. Aksyon Radio, Balita, Banat, Bulig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:04. Kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon!
Aksyon Radio. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes. Ika-29 na sa bulan sang Mayo tuig 2010 o kon 2020. Daw matras ka pa. Lapit na lang mga ka-aksyon. Ano ay hanang palabuton sa June 1, no? Monday, no? Mga tatlo na lang kadlaw ang nabilin kag kung anong palabuton ta sa June 1 amo na nga ton sining ginatukib pa mga ka-aksyon, no? Pero siguradong sigurado kung basihan ta ang hingyo sang presidente kag National IETF nga ang halos kalabanan daw makonsider ng bisan paano makaro amat-amat na kita by June 1 halos tanan, no? Pero ang social distancing kag face mask yara lang sa gihapon mga ka-aksyon. Amo nang importante dra, no? Kag ang mga negosyo diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ginasigahom ta nga may mabukas gid man siguro pero hindi na katulad sadto mga ka-aksyon, ha? May mga baligyaan nga daw halos nagkala pierde na. May mga pagbuhin sa mga empleyado kag kadamo sa mga empleyado diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag Negros Occidental nga way obra Kaya mamuhin ang ilas ning ginaobrahan sang tawo. O kung ginaobrahan nilang mga baligyan, sus mamuhin gid tawo. Amo nang pinaka masakit gid sa tanan nga lahog sang kapalaran. Pero kabay unta nga bisan paano makaro bawi-bawi na kita kung tani ni pero kung ang Bacolod kag Negros Occidental na nagahingyo pa sa National IETF nga wala lang kuntani sang biyahe sa airport kag puerto diri sa syudad sang Bacolod. Galing sa prangkang istoryang gabuhi na sa aton diri ang mga halin sa iban nga lugar, for example sa airport kag diri sa puerto ta. Magpasulod sang ilas ning mga negosyo diri sa probinsya kag syudad sa Bacolod amo na kung kaisa ang makabawi-bawi kita, no? Pero pangamuyoon talang mga ka-aksyon nga bisan paano maka-recover kita amat-amat lang, no? Ang ginahulat-ulat gid sang tanan mga ka-aksyon ining parte sa eskwela. May mga opsyon yadto gabi sa press conference nga ginpatigayon sang presidente nga ginplastar man mismo sang departamento sang edukasyon nga daw mabukas gid sa iya pero may mga options nga ginpalayag mga ka-aksyon, no?
Idonto kung nang halos kalabanan nakahangop sa sining hilikoton sa bulutuan. Labi na kung ikaw way isang kaugalingon nga komunikasyon like laptop, tablet, kag iban pa dila nga galamiton, pero may mga module man sila nga ipadala ang Department of Education. Lantawon tani mga kaaksyon although nga ti June 1 daw ma-start ng brigada. June 1 to August mga kaaksyon, kag balik eskwela program. Ibaloon talang ni kay sige-sige paman pagkuha sang data sa aton sining presidente mga kaaksyon. Ang wala gid komunikasyon amuning tama gid ka kaluluoy kung anong options nila sini kung makapadulong sa eskwelahan. Kagang iban sa ilalang tagsa ka mga puluyan kasadya no. So, hindi mo maintindihan pero ang aton sining gobyerno lokal ang syudad sa Bacolod kag Negros Occidental kag iban pa ganito nga probinsya kag mga lugar man sa Bugos nga Region 6 nagahambal nga kung pwede anay mapaiway lang ang klase mga kaaksyon. Ang kabataan na munikon ka isang mabutang si talital mo from kinder to grade 6. Muning mabutang si talital kay ti wai man niya sang kadlagkuan ng kay balo maghambal kung anong ginabatsyag no. Dapat amo man ang atindihon sa aton sining nga gobyerno kung concern kita sa mga kabataan ta. Dapat mahangpan sang gobyerno nga kung wala sang klase sa isa ka tuig nano bala ang matabudra no. Ma-okay lang ayhan o kung eskwela gid no. Amo nang dapat nga lantawon sang halos kalabanan tada, especially sa Department of Education. Kay silang nagka-control sang pag-eskwela, pagbukas ang klase naton, kag ang pagtudlo naton, kag ang mga teachers na hindi man mabutang bala si talital. Lain niya kung yara lang sila tagsa ka mga puluyan, ang mga manunudlota, kag kung makareport man sa opisina nila, gamay less ang problema gid, especially sa COVID-19 no. Amo ni kun kay isang hindi ta mainsindihan nga pamalakat kay kunano ay ho damong nagahambal, mas madamong nagahambal nga dapat ipaiway anay ang klase bisan ang mga local officials ta diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental ang nagahambal nga kun pwede anay ipaiway no? Isa ka tuig nano man lang naman way gani isa ka tuig pila lang kabulan ng pagpadulong sa mga kabataan ta sa mga bulutuan. Anyway, stay karon nga adlaw Biyernes mga kaaksyon. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod sa mga kapurukan kag kabaranggayan kag sa Bugos nga probinsya sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon. Kalakip man sa Negros Oriental nga side, sa Oriental side yan sako ang panglikidar to iya pag pinatsanay sang riding in tandem nga mga suspects. Kahapon do isa naman to kamay nga nagabitbit sang bata niya ang ginlutang mga kaaksyon ti ang masakit diri kay ang bata niya nga 6 months old naigo pa to sa baties bla. Sos ka budlay nga sitwasyon ini nano ning katabo sa Negros Oriental. Ya daw sunod-sunod ang pinatsanay dito sa ila. Kag kalakipan nga gina-acknowledge tang aton sining nga mga kaaksyon nga yara sa Bugos nga Region 6 kag tubtob sa Malabutan sa aton sining nga pagwaragwat. Inupdanay kita mga kaaksyon plus ang aton sining nga mga kaaksyon nga yara lang naka-tune in via Facebook Live sa aton sining nga pangalagad. Ipadala lang mga mensahe ninyo kaya tagan tanay talupangod sa dili lamang madugay diri sa inyo sining palatuntunan. I-like lang aton sining Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod. Kag ang aton sining website sa www.aksyoradiobacolod.com.ph.
Sa kinanda na kuang inyo ka-aksyon sa kanginan aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Ginpalayag kagabi ni Presidente Duterte sa iya sining press conference nga China amo ang hatag kuno sang vaccine, magapanguna sa vaccine by September, no? September kuno nga bulan to, pero tiway mabalan kung subong nga tuig kung next year pa. Pero subong nga tuig to. September kuno may vaccine ng COVID-19. Mismo ang nagpalayag sini ang China amo ang magapadala sang vaccine para sa COVID-19. Ay kasadya, no? Sige, pagkaronan talang na mga kakson diri sa aton sini nga pagpangalagad. Pagtutok lang mga kaaksyon sa aton sining balitaan. Sa Kapitolyo, mangin kaupod ta si Aksyon Marlon Hinovia karon nga may press conference nga ginpatigayon si Goblakson. Pagtapna sang COVID-19 kag pagpabangon sa ekonomiya, dapat anay tutukan antes ang pagbukas ang klase suno kay Governor Lacson. Kaya makon mo ng gobernador na ginagapabutsyag, tsakto mo na. Kaya daw halos kanabanan nga mga ginikanan dire sa prangkang istorya gahambal gig nga dapat ipaiway anay subong ato eh. Siling sang gobernador sang probinsya, unahon tanay tapna ning COVID. Kung digid man sa matapnay ng mahaganagan bla, ng pilang nahot na lang, kag makabangon ang ekonomiya. Amo na dapat ang unahon tagid kay kun ang DepEd sa prangkang istorya kagabi sa plastar sang tiglikom sang DepEd daway kagidhangpon daway kagidhangpon. Way ka man makuha nga rekomendasyon, ti amo lang to pag patigayon lang sang module, mga gadgets, ay pwerte, no? Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, gabalita ni Aksyon Artay Hopon. Ordinansa nga nagapatuman sang penalidad angot sa pagbayular sa social distancing kag paggamit sang face mask ginapaabot nga matuman na sa nauna nga bahin sang bulan sang Hunyo, penalidad nagalabot sa 200 tubtob 300 pesos suno sa author sang ordinansa. Kag sa BCPO naman nga balita, gabalita ni Aksyon Eden Abuso. Bacolod City Police Office nagahulat pa sa gyapon sang mando kag IRR angot sa pagpanagtag sang second tranche sang ayuda sa idalom sang SAP. Mayara pa na gyapon na? Ambot kung mayara pa na. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon na Brian Morden, 225,000 nga droga dakop sa buy-bust operation sa Dakbanwa sang Silay. Gadagsa ang COVID pero mas gadagsa pagid ang drugs. Kay kahapon diri sa Bacolod more or less mga 2 milyon mga ginabulubanta 2 milyones nga balor sang shabu na dakpan sa operation sang Police Station 2. Ay hamakin mo niti sa probinsya sa Silay ho. 225 naman nga droga, ang balor sang droga nga nadakpan sa ngaton sining nga mga kapulisan. Samtang balita sa patrol, Wiyab Aksyon Eden Abuso, ini may kangtanan sa pag-abot karon nga aga sang Breadco o kung pag-abot sining aga dra sa Breadco sang isa ka barko bla ti Philippine Coast Guard may dalang PPS kagiban pa amo ning hibaloon ta karon dugay-dugay mga kaaksyon upod sa kay Aksyon Eden Abuso. Kag sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, blended learning sang DepEd suportado ni Pangulong Rodrigo Duterte.
PNP checkpoints magapabilin bisan pa nga i-downgrade ang mga community quarantine sa pungsod suno sa DILG. Klaruhan ninyo bala. Basta importante nga klaruhon lang ninyo kung ano ang dapat nga imando, amogid ina ang imando, no? Kaya hindi dusok butong nga okay subong pagkabuwas lain na naman. Amo lang na isa lang ka hambal. May mga reaksyon pag ganing alingya, hala, mga amuna tanan ng mga cabinet members nga nagauyat sa mga vital positions. Amuna sila? Ate, amuna sila mo. Kibot man sila kagabi sa plastada nga siling nila, hala, mga olds manatanan. Sige lang, basta importante, gaulobra lang. Ha? Kaga balita sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan kaga diriman sa pungsod Pilipinas, aton hibaloon sa dili lamang madugay sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dinig lamang madugay, mahina ang kalaban. But before sina mga kaaksyon, mahatag tanay pila ka mga commercials. Standby lang ha, kay dugay-dugay ihatag na namo ng mga detalye sa mga balita nga inyo nabatian ng mga Pangulong dinalan. Mabatian yun na dugay-dugay. Upo ng aton sining mga action reporters. Steady lang ha, steady lang. Steady polls ko ng amigo ko pa. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod Salmudo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulig ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang
inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:26 na 11:26 na mga kaaksyon. Saway pa makatimo-timo da, pagtimo-timo na mga kaaksyon. Gaga sa nagapangita pa, pangita lang anay, no? Kay dugay-dugay pa man Basi pa man lang karon lang makasagyap man tasang palanyagahon ta. Amo gid na kon kaisa. May yara lutaw o may yara sang daw kahunas, may yara man daw taog nga pagpangabuhi. No? Pero ang manami dere para sa complete nga management sang inyo liver detox, mag-detox 500 capsule kada adlaw. Kaya ang detox 500 capsule may detoxifying compounds nga nagatinlo sa aton nga dugo kagatay, ini man na may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants, pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag-DTX 500 capsule na kita sa matagadlaw. Amo ning gamiton ta DTX 500 capsule, mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kadtuan talang balita gikan sa News Center upod kay Aksyon na Dorel Cabato, ini may kangtanan sa blended learning sang Department of Education. So kung DepEd, no? Suportado ni Pangulong Rodrigo Duterte, ano siyang blended learning sang DepEd nga ginatawag. Karon dugay-dugay discuss na ni Aksyon Dorel Cabato. Kung anong blended, may coffee na sa Aksyon Dorel, kung wala. Ayo. Basta importante blended learning. Amo nang ginatingwan gid subong sang DepEd, pero ang implementasyon okay na maghambal ka, pero ang implementasyon kung paano. Amo na mga kaaksyon. Kay kung saligan ta ni mga teachers ta, ay porte gid ti labanan niya sa damo nga obra mga teachers ta, plus magpagdulong pa sa mga modules ta kung ano panadrang kinanglanon sa mga estudyante ta sa ila tagsa ka mga lugar. Kada semana guro madulong gid sang dapat nga tunan sang kabataan ta, no? Kag PNP checkpoints magapabilin bisan pa nga i-downgrade ang mga community quarantine sa pungsod suno sa Department of Interior and Local Government o kung DILG. Plus ang update sining COVID-19 sa bugos nga kalibutan kag bugos nga pungsod. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan sining mga balita upod kay Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Dors, good morning. Yes, Aksyon Rex, mayong aga kag sa aton nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Suportado ni Presidente Rodrigo Duterte ang blended learning nga planong ipatuman sa Department of Education o kung ang natalala nga pagbukas sa klase. Suno sa kaya Duterte nga magapangita man siya sang pondo agon masiguro nga maayo ini nga mapatuman sang DepEd. So ano ini nga blended learning? Sa isa ka televised meeting sang IATF kalakip ang presidente, ginpathag ni DepEd Secretary Leonor Briones nga sa idalom sining blended learning
ang pagtuon ng himuon pinaagi sa paghatag sang module sa mga estudyante kag paggamit sang mga TV, radio kag internet action rex. So man siyang gitawag nga blended learning. Meaning pag-usaro nila mga telebisyon kag radyo o ng internet lang ginatawag nga online classes. Like for example, ng mga television na? Ate, way pa ta kabalo kay way pa sila ka-plaster kung ano ning ila ano nga mga television da? Ang PTV4? Ang IBC kaya ka gobyerno na? Ate, laban-laban gid guro kay hindi man pwede ABS. Tigaling wala man tadi? Ha? Wala man tadi? Ate, ilan na problema. Kung paano na nila may mga lugar action doors nga wala sang government and controlled corporation nga mga televisions and radio. Correct. Nga makuha mo lang bala sa like signal lang, antena lang job mo. Aradan kinanglan mo with cable, diba, Action Rex? Ang iban lapok na nga daan ang ilang mga sikad-sikaran na cable pa yan. Ang ginagamit gani nga antena lang Action Rex, kita ka na sang bansil, bala sang sigarilyo. Amo na. Diba? Kamudlay gid bala daw hindi mo ma-reconcile kung paano ini. Okay na iya kung dito ka lang sa Metro Manila, within sa Manila lang bala mismo. Pero mga outside Manila, mga provinces, kabudlay. Ang cable nga hindi pa stable gid katama subong may mga areas pa diya nga wala sang cable network da nga Kag once magkakonek ka. mag-ulan action Rex gabisyo na siya mong ang cable, di ba? Oo, amante sa ako yung ninyo ya wala. Wala man to. Ay wala magaling. Ako mo patakod ka wala ka connection to ay limited ang linya te. Ano pag hindi ko kinsindi nga ginplano ini sang Department of Education nga amhon nila nga ang kalabanan sina ti laban abi butang mo may kwarta nga preya sabi sa imo makapadala ka sa eskwelahan kag magkapatuon ka sa balay mo nga mayara internet connection. Mayo ang internet connection ang pinakamayo subong daw 4,000 plus nga connection. Kaya kung mag 2,000 ka lang hinay na, pila lang ka MBPS na, MBPS na. Pila lang ka MBPS ang cater sinati. Gaigod na Action Doors. Ay, kala. Hindi gastugid kayo Action Rex. Gastugid ka tama, I don't know kung nga agin kwan ini sang DepEd. Okay man na para sa akon, para sa aton sining mga ka-action, pero dapat lang tawon ginilang sitwasyon tani. Kaya kadamo man sa mga mayors kag governors nga nag-a-appeal nga kung pwede paiway lang anay ang klase 1 year. After 1 year, di pa takatibawas na or maybe within sining nga tuig 2020 pagka 2021 another pagbukas ang klase Correct. Kaya mo ganyan plano nila ya Action Rex. Ginapanumdo man nila guro ang ano man sa mga kabataan, ikaayo sa kabataan, galing kay amo man agaling balaw. Delikado man para sa mga kabataan. Kung may pagkanto mo sa eskwelahan, mag 40 ang average sila sa isang kwarto. Mo lang tunga, mga 20 abis sila. Plus ang 20 ato sila mga puluyan. Tigdo ka budlay man na paano i-identify ang mga 20 lang nga pasudlo daw, kagang hindi, no? Paano sila tudluan? Naglingin man ulo mo? Lingin gid ulo ko mako mo yung ginikanan kaya mo ikaw ma-serve as manugtudlo sa bata mo ti paano ko nag-obra ka mo nga duwa? Correct. Amo na Action Rex. Sino matudlong timbang mo to? Hindi mo balan ko. Mo balay? Hindi mo balan ko natong ginakutis ang bata mo, di ba? Online. Galing kay wala ta mo sundon ta lang na sila kung anong gusto nila. Balaan ta lang na Action Rex sa Lunes ko na matabo. Correct. Masugod na sa Lunes kadaan? June 1 enrollment na kagkuan na ng panglimpyo na. Basta sa August may balik eskwela, may ano pa na to? Balik eskwela kag ano pa na ng brigada. Wala na sa una pa naguro subong guro si way na. Duara dugin ko naman na nila balik nila. Ay galit. Hilamon ba yan? Among gihapon I don't know. Sige. Sige sa ibang tanay nga balita naman nasyonal Kaya ginpahayag subong sa nga Philippine National Police Action Rex nga magapabilin sa gihapon ang checkpoints bisan pa nga gina-downgrade na ang mga community quarantine sa madamo nga lugar diri sa pungsod Pilipinas. Suno sa Department of Interior and Local Government nga may checkpoint sa gihapon ang PNP sa nagkalain-laing nga lugar sa pungsod. Bisan ang lugar
nga yara si dalon sang ECQ, MECQ, GCQ kag MGCQ, yin pahag sang DILG nga magapabilin gid ang mga PNP checkpoints. Bango dire nagpanugyan ang DILG sa publiko nga masamigid nga or always gid magdala sang ID kung magwa sa ilang mga puloy-an. Partikular nga dapat dalon amo ang company ID bilang pamatuod man sa mga employment para sa mga nagatrabaho o kontrabahador sa mga kompanya nga gintugutan na nga mag-operate. Umpisa June 1 Action Rex do mga parlor, salon kag ano di sa ton tugutan na. Tugutan na sila. Pwede ka nagpa-parlor. Yes, pero social distancing gyapon. Yes. Kag naka-face mask, amo lang dapat ka sundon. Correct. Hindi kay kunara kas parlor daw pamatyaga mo do hakugan kay mo yang magdaso ka man to. Di ba? So mas mayo sa na appointment go Action Rex. Galing kay negosyo man ang ila mo makmugar kilas la sa pwesto nga daan kun bay appointment na. Sa isa nga daan kabilog magpa-parlor ka daw tag 4-5 ka oras na. Tikinanglan gina nila pariban. Di ba daw dugay-dugay na nga inuras. True, mga tag-anom ka oras na Action Rex. Nataan ko na iya gani maghulat-hulat magpariban-riban hindi pa gulat pa. O paliki lang. Amo na magpariban ako. Magpariban ako. Kalay. Kilala ko? Do pamantsaga ko maglaugtas do maglabugtong ugtas mo yung kadugay-dugay na balikon lang yung balikon. Sige. Para straight basta open na by Monday. Yes, kag wala pa nabalaan ng Action Rex na ang protocol sining dine-in lang restaurant. Wala pa man sila pag ako kuha magyapon do antad man gyapon do amo magyapon Action doors nga basta may social distancing lang. Sige. May open siya. I-allow nila ang pagkaon. Duwa lang siguro. Tigaling kay kung ang iban magguwa nga daan kapin pa kung Domingo tag 5 nga daan sila kabilog. Paano naka-social distancing? Dito lang luto sa inyo puloy-an. Dito na lang. Para katipid pa. Correct. Hasta na June 15. June 15. June 1 to June 15 ni Action Rex. So, after June 15, dra naman mabalaan kung ano naman ang aton kapalaran sa sining kalibutan. So, ma-update na Action Rex, sining COVID-19 naman. Under discussion pa na ang opening sang barbershop, sang salon, sang mga restaurants. Under discussion pa na. Mabalanta within siniguro nga mga inadlaw. Kaya basi, bala maglain naman lang ihip ng hangin. Basilain naman tuod. Sige. Okay. So, sa world record naman, sining COVID-19 Action Rex, ang infected subong sa bugos ng kalibutan. By the way, ang ginapaabot gid sang tanan ang biyahe sang barko kag sang eroplano. Way pa dira. Wala pa Action Rex ang action. Lat-laton talaga na. Matabo sinaman. Do diri na lang kita guranay ni hasta mag-Disyembre. Hindi kita ni kalupad siguro. Basta lato-laton yun lang. Kay once may panibag-ong plastada kag palayag ang presidente parte sa airplane kag sa barko mabalaan ninyo gilayon na. Pero ang gipalayag lang to Action Rex ni Secretary Tugade bala Action Rex sang DOTR. Pagabuksan nila Action Rex ang i-extend nila ang international aviation gateways bala. Like mga international nga mga flight. Pagabuksan nila sa mga madamo nga lugar probinsya diri sa Pilipinas. Cebu. Okay, para syempre rektada na lang bala kay manambal ni Presidente Duterte mong nga mga OFW sa maabot rektada na lang sa ila probinsya. Sa ila tagsa ka mga lugar. Kag hindi na sa di na mag-agito sa Manila. Correct. So, manong plano, subong sang DOTR Action Rex, di panilagan, tarang plano nila. Nag-report to gabi si Tugade? To siya gabi. Siya tong gawakal to nga daw wala man to unod? Alkalay! Sige, mga bike lane to yung mga train to yung ginawakal yan sa mga probinsya yung biyahe sa eroplano, ang biyahe sa barko, ano na iya karon niya, way gid tumamit lang kagabi. Way gid tumamit lang, dapat ang tanan nga under sa anong pinaganabuda MGCQ. MGCQ kung ano dapat social distancing lang gyapon. Kung nag-unod ang imo nga barko 200 ma 100 lang anay for social distancing purposes. Amo na dapat ang ginapaabot gid sang tanan galing kiti way gid tumamit lang kagabi to. Do ka ano lang anay, chill lang anay guro. Palayag pa sila sa Sunday. Yes, kaya ano lang subong 29, 30, 31 may duwa pa kadlo. Sunday pa sa Sabado kag Domingo pa pagka Monday June 1 na mo. Sige, Action Rex Ulaton ta. Sige. So sa world records ang COVID-19 ang cases subong
naglambot na sa 5,905,415. Ang nagkalamatay dire 362,024. Kag ang mga naka-recover 2,579,691. Sa pinaka-latest naman sa Pilipinas kahapon, Mayo 28, 2020, ang cases dire 15,588. Ang mga nagkalamatay 921 kag ang mga naka-recover 3,598. Sa probinsya sa Negros Occidental, 9 ka mga kaso, 5 na ang mga naka-recover kag 4 ang nagapabilin nga aktibo nga kaso. Diri sa Bacolod, 13 ka mga cases dire ang mga naka-recover, 7 na ang mga nagkalamatay 3 kag ang aktibo nga kaso 3. Sa Bugos naman yung Western Visayas, sa pinaka-latest man kagapon, Mayo 28, 2020, ang kabilugan nga cases naglambot na sa 111, 23 diri ang aktibo nga kaso, 78 ang naka-recover, kag napulo ang mga nagkalamatay. Balita, nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB, Aksyon Dorel Kabato. Sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Dorel Kabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 11:41 ng aton oras, 11:41 na mga kaaksyon. Sige, samtang iban sini nagaplastar na sa lamisa, ang iban sini nagahikutar pa sang palanyagahon pagpanyaga na may palanyagahon na para siguradong sigurado solve ang aton sini nga problema. Ibalontan na sa sining mga tinuon ang report sa ato sining nga patrol si Aksyon Eden Abuso kay actually may mga nagalabutan na sang PPS ining kwambla galamiton para diri saton ti ang barko sang Philippine Coast Guard nag-abot siningaga. Ato ni baloon tabi si Aksyon Eden Abuso kung ano pagida mga karga sining barko sang Philippine Coast Guard. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari si Aksyon Eden Abuso gikan sa Philippine Coast Guard Station diri sa syudad sa Bacolod. Aksyon Eden. Action na Rex, live kita di karon sa Bredco Port kay may nagbisita di Action Rex ang pinakauna nga offshore patrol vessel nga mong Gabriela silang in Action Rex ang Philippine Coast Guard sa Bredco Port sinigil lang nga aga. Pag wala labot sa pagbisita din nila may dala silang personal protective equipment para naman sa mga personnel sang PCG kag ang iban ang igahatag man sa probinsya. Kay Action Rex actually personal sa help man ni Sir Benjamin. Na istorya pag Action Rex ang commanding officer mismo ng sininga vessel nga si Commander Alberto Ferre ka ininga vessel Action Rex ang gikan sa France gali kagkaron na ari diri sa sa France naggahalin? Sa France imported. Halin sa France nagrekta sa Bacolod? Ibaloon na ni Action Rex karon ang iya sininga journey, boat journey. Actually kaupot na di si PCG Negros head Lieutenant Commander Jensen Benamin ate ari sa live kid upod sa aton. Sir, kamusta di ni halin ang ato nga vessel? Action Rex may ukto. May ukto, sir. Tanan niya nagpalamati sa imo programa. May ukto tanan. Dini nagalin ang aton sining barko nga nagdulong sa mga PPSD kag iban pang mga supplies? Actually, sir, the vessel itself is made from France. No? I think 2 weeks ago, nag-taxi siya sa Manila from France. And then with that, with the pandemic situation diri sa aton sa Pilipinas, it was commissioned to deliver logistical requirements sa bilog nga Pilipinas. No? So that is why redesign po sa Bacolod, pag-unload sa mga PPEs, so iba't mga supplies para sa aton sa Coast Guard Training Center sa Inubaan. Halin siya sa Manila, then Zamboanga, Palawan, then Bacolod City. Ano nga mga areas ni sir ang hatagan sang mga PPS nga dala nila? Ini sir ang nga PPS para man sa Coast Guard frontliners nato no. Diri sa Western Visayas, Iloilo, man din sa Southern Visayas, Bacolod, Negros Occidental, Oriental and Siquijor, and of course sa Central Visayas.
Okay. Yes, sir. So, bali, una kita dre sa Bacolod kung ano man. Una kita din nakabaton sina? From Palawan, sir, nag-dock siya sa Zamboanga. Okay. Then Zamboanga go into Bacolod City. Ika-tatlo ka. Ano pagid luwas ang PPS na? Ano pagid mga dala nila, sir? Mga supply, sir, sa aton training center sa Inubaan. Kaya aratada nga Coast Guard Training Center, mga 800 plus na da, no? Na Coast Guard na recruits na ongoing yung training da sa Hinubaan. So at least Mayo ining report subong hasta ano oras di sila? Ako lesta lang sa karon mga alas 4 sa hapon. Lakat naman na sila. Di na sila pagkanto din, sir? Madepart siya from Bacolod City, go straight to Manila. Manila na sila. Dito na sila manload sang nabili nila ng mga kargamentos. Actually, wala na sila kargamento kaya naubos na datan sa tatlo ka Coast Guard districts. So, from here to Manila, then wait naman sila sa mission kung di naman sila i-direct. Sige, action na din? Yes, actually, Action Rex, namin Manila Balita, kay wala labot, kaya ini nga vessel ang may karga sa mga PPEs kag other supplies para sa aton nga training center. Amo ni Action Rex ang pinakauna gid nga offshore vessel patrol sang Pilipinas. Nga makapalawig niya kumbaga Action Rex sa kadagatan kag ti sila gini magabantay ti suro kay ina kay Sir Benjamin law patrol vessel ni sila magapatuman gid sa mga maritime laws. Kag di kay ina na mention man ni Sir Ferre Action Rex nga may-ari di sila sang helipad. May-ari man sila Action Rex sa mga preparasyon inka so for sino to? Si Sir Commanding Officer Alberto Ferre, Action Rex. Alberto Ferre? Ferre. F-E-R-R-E. Ferre? Correct. Kaya may-ari, hindi siya Action Rex. May mga preparation na sila, may mga canon. Ano ba ito na-mention kay na? Ano ito gani, sir? Water cannon. Water cannon. Ngayon so in case mabalak dagat may mga sunog sa dagat. Kasi kapatuman. Gindonate man na nila sa Philippine Coast Guard? Actually, it's built in na sir sa aton niya patrol vessel, offshore patrol vessel. May helipad siya, no? Pwede siya mag-accommodate sang dagko ang mga choppers. May ara sa water cannon. In case na may sunog sa tuwa sang dagat, sa barko, it can respond, no? And conduct a firefighting. May ara siya sang decompression chamber. In case na may mga diving accidents during sa underwater operations, they can treat diving accidents on board vessels para hindi na airlift or dalon sa hospital. At least mayo inang mga development. First ni sir, nga ginadulong diri nila or gindala nila di? Yes sir, this is the first of its kind, no? It's the first offshore patrol vessel of the Philippine Coast Guard na na-acquire. Yes sir, sa aton niya may managabot pa ta, sir? Yes, according to Commander Ferry, there are two, no? Coming pa by maybe 2022. Mas madako di siya. It's a 93 meters na offshore patrol vessel. Pero sir, klaro talang this vessel is different from a warship, hindi sir, you know? Yeah, that is correct. Coast Guard vessel or it's a law enforcement vessel. It's different from Navy vessel. Navy vessel colored gray is a warship. So it protects our territory. And the Coast Guard vessel, it's a law enforcement vessel. It really enforces maritime laws within maritime jurisdictions. Pero grabe, ini sir, no, ang iyaman niya, kumbaga, kakayahan or capability. Kaya na-mention mo kayo na nakalabay siya Indian Ocean, Benam Rice. Ano ba ito ganun, sir, yung mga agyan ni sir? Yes, from France, no? It passes, of course, the Suez Canal, no? Indian Ocean and going here to Philippines. Amo na yung kadakong sakaya, no? Yes, Action Rex, ang ginpadala to, nablang picture niya, so yun ang bunlayan, kita di mag-live. Nakutako ni siya Action Rex, kag Gabriela Silang ang pangalan. Do bastugan, gid.
Kay Gabriela silang Aksyon Rex. Actually, pagdaan pa din sa gyapon subong na gapapanaog man. Gunload pa, gunload. Correct. Gunload pa sila. Mga pila ka PPS na? Subong Aksyon Rex kay ina, bali Sir Ferry, actually, wala pa siya sang numbers yet kay tilain ang gin-assign niya nga naga-account Aksyon Rex. Pero ang mga gapalanaog na nga mga karga na dra, mga miyembro sang Kwanman Coast Guard? Correct, Aksyon Rex. Actually, ginpamangkot sa kaina, ang ila di nga ni personnel, nagalambot 60, sir, no? Yes. Pero ang subong daw may 56 lang sila, composed of 7 ka-official, kag 38 ka newly trained Aksyon Rex nga mga PCG. Kay kung madumduman ta nagligad, may bag-o to nga mga nag-graduate, nagligad lang nga semana Aksyon Rex. Ang iban ari na dira kasakay na, kag nag-start naman sang ilang nga trabaho bilang katapos sang PCG Aksyon Rex. Sir, after sini ang malakat ni sila, sir, no? Then, nakabo na lang bahala, then mag-forward sa inubaan. Yes, that is correct, ma'am. Sige, Aksyon Rex, kasi may pamangkot ka pa kay Sir Benjamin. Masailutan na, ibin, anong latest sang sakayan pandagat, tada, biyahe naton? Anong update ta, sir? Yes, sir. With regards sa biyahe sa aton Roro, still ongoing, but no passenger. Only essentials pa. We'll wait for the June 1 sa lifting sa aton niya GCQ to MGCQ, and we're waiting for the governor and mayor with their pronouncement if they will allow passenger to board and operate sa aton niya mga fast craft. So as of now, wala pa kita sang go signal, no? Kung bala by 12 midnight sang June 1, bali Sunday na sang kagahon mo, kung mag-resume ang biyahe ta Iloilo, vice versa, bla? Yes, sir. But with the pronouncement and the guidelines of the MGCQ, we are ready. The Philippine Coast Guard is ready whenever na mag-go signal man naton niya local chief executives. Okay. Pero ang Iloilo, tato, same man lang gurong Iloilo, tato, waiting man sila sa pag-deklarato sang alkalde, kag gobernador sang probinsya sang Iloilo, sir? Yes, sir. That is correct. Pero as of now, wait and see gid kamo sa sitwasyon subong. Pero may mga nagabiyahe dira, mga non-essential, mga essential products lang, sir. Yes, sir. Ever since, no, hindi man na nahamper ang aton niya mga essential goods. Kaya 24 hours man ang biyahe sa aton niya Roro. Okay. Going to Iloilo na, sir? Sorry, Dumangas. Dumangas. Yes, sir. Bacolod, kaya naman vice sa versa. Pascat, service Banago to Iloilo. Kuha man nagyapon niya, hindi ni pasayro, hindi ni tawong karga? Yes, sir. It's a cargo man na. Cargo man sa Banago. Ang Yes, Banago ni isa lang ni ka fast cut, ng fast craft na da sa Banago? Fast cut, sir. It's a Roro Roro vessel passenger man man siya. gyapon. Design man siya. If ever mag-go signal man ang pwede na magsakay ang pasahero, they can accommodate also passengers. Okay. Ang sa Banago na kagadra sa bread ko. Wait and see kita gyapon ni kung nanong plastada ni sa sakayanta pandagat. Kaya kadamo sa nagapamangkot di sir mo kung nano blang status ang sakayan pandagat as of now? Yes, sir. But the Philippine Coast is in line with the national guidelines. But then again, we have to wait for the local chief executives. Gani man. Sige, sir. Anyway, stay base kung may paalimton ka nga mensahe sa mga ka-aksyon tang nag-monitor sa siningod to sa Aksyon Radio? Yes, sir. Thank you very much for the opportunity. Dali lang, balikan tanay si Aksyon Eden Nabosog, gikan sa Philippine Coast Guard mismo. Kay may inog palimton actually ang pamunuan sa Philippine Coast Guard sa mga nagapamangkot through text. Way pagidbiyahe, mga ka-aksyon ng aton sining Roro and Fastcat Iloilo vice versa. Way pagidbiyahe, no? Pascraft nato way pagidbiyahe da. May biyahe siya pero mga essential goods lang. Inang mga kinanglanon kag ang sakay na daguro kung may truck man da isa ka bilog kag isa ka helper ya pero subjected din na sang tanan nga likuton sa pier, no? Sir? Yes, sir. That is correct, sir.
Ang mapalimton ta lang sa mga kaksyon tang nagamonitor sa sining dos aton sining programa, sir? Yes, sir. Thank you very much for the opportunity. Number one, kapasalamat mata sa Bureau of Fire Protection kay sila nag-supply sa fresh water sa aton barko. Kay Colonel Buboy Platenya. Sir, thank you very much. And then, sa aton lang mga pumuluyo, no? Kasi manwa, wait and see lang ta. So, pamati lang ito sa radyo. Kay anytime from now, may mag-announce na aton local chief executives with regards sa panakay sang aton fast craft. And then lastly, to those who are aspiring, no, to become a Coast Guard, I would like to invite you, encourage you to join the Philippine Coast Guard and see the whole archipelago of the Philippines for free. Thank you very much, sir. Ano na siya, sir? Recruitment para Philippine Coast Guard? Yes, sir. We still have ongoing recruitment. But na-COVID, so sa panay. So, wait and see tayo. Okay. Ang mga sakayan pandagat, galing maka-travel na ni Slaya? Ang gagmay, Yes, sir? Yeah, they can travel. But then again, ang aton panuntunan dira, dapat kung passenger bangka ka, hindi pagit pwede. Pero kung sakayan pandagat kay mo panagat ang purpose mo dira, pwede ka gid. Correct, sir, but as long as within the bounds of the law. Kaya kung illegal fishing ka, dakpon ka madyapon sa PFAR, the Coast Guard. Sige. Okay. Salamat gid, sir. Thank you gid. Thank you and maingog to. Maingog to, sir. Aksyon Yes, din. Aksyon Rex sa live digapon sa Philippine Coast Guard. Sir, thank you so much gid sa imong mga oras. Kay ari man diga pa init gid Aksyon Rex. Perte gid ka init sa bread ko. Pero anyways, may mga ginapagwa di Aksyon Rex may ari diri mga generator set, may mga kung ano pa nga mga supplies needed man sa dito sa hinubaan nga training center. Aksyon Rex, same is true, may ari man diri sa mga ginapasaka man para supply naman Aksyon Rex sa dason nga voyage naman isang sining nga vessel. Live digapon sa bread ko port ano gina-download na nila kung ginapasaka? May ara sila Aksyon Rex sa mga supplies nga ginapanaog for hinubaan. May ara man nga from here, like mga goodies, Aksyon Rex, iban nga mga food, ginapasaka nila Aksyon Rex. Kaya ang iban, para man sa supply nila sa ila naman nga biyahe, Aksyon Rex. Ako sa biyahe sa sining nga vessel, para naman sa mga personnel, Aksyon Rex. By the way, ipamangkot ba kay sa aton pamunuan sa Philippine Coast Guard na kung ang biyahe blas ang mga roro sige subong pilang allowed nga passengers lang? Yes, sir, with the guidelines. Tagsang DOTR, of course, 50% lang sang total capacity niya. So, we observe social distancing, hand washing, dapat may isolation area ang barko, and all those things. Okay. Pero ining mga truck blaster nga kargado sang essential, pilang allowed sina? Duwa lang? Driver kag helper? Yes, sir. Magsobra na questionably na siguro? That is correct, sir. Okay. Sige, sir. Salamat gid sir namin. Thank you gid. Thank you, maingog to. Maingog to. Aksyon din? Yes, Aksyon Rex live diri sa gihapon sa bread ko port. Kini si Aksyon Ida na boso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Thank you, Aksyon Eden Abuso, balita gikan sa Patrol, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 11:58 na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pinabatian sa mga kaksyon tadira nga nagapamangkot via Facebook Live sa mga nagapamangkot nga kung sanong biyahe sang sakayan pandagat sa fast craft kag sa aton sining roro wala pagid no hulaton tagid ni until magaga sang June 1 ma-change kita status pero way mabalan kung bala may biyahe o kung wala no kay paabot pa man sila sang mangin direktiba sang local officials, local IETF diri mga kaaksyon sa Bacolod asto sa biyahe kung may biyahe kita diri kung ang Iloilo way naman way mangyapon piho parehas nagligad mabiyahe kita diri pero ang Iloilo wala man to iya sang
biyahe ti din tatubabadong kaon ng aton sini nga mga kaaksyon. Dapat kung may biyahe, may go signal ang Iloilo kag ang Bacolod, mga kaaksyon kag Negros Occidental. Amo na ha, sa mga kaaksyon tang nagapamangkot kung may biyahe, sa barko wala pa biyahe, no? Kag sa Roro, kag fast craft. Parte sa airport, way pass ang go signal as of the latest, as of today, way pass ang go signal kung may biyahe ang aton sining nga mga eroplano. Ay, parte ka sadya, no? Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12 in punto ng aton oras, diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Kadtuan tarang mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. On standby si Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa operation sang Sinay City PNP. Nanginma din lag-on maniho kay 225,000 pesos nga balor sang droga na sikop sang aton sining nga mga kapulisan. Man ko nagadagsang problema, gadagsa man isla. Ay oo. Din pa, ano man nga, 3 na kabulan nga wala kita sang nagilios tanan, pitik sintasya, pagbukas nga makagihon na sila, drugs na naman. Ay, oo, why gid sila kaalom pawanin no? Namin iguri pa, ay galing kay ti kung ipaturos mo ni silang drugs, why naman tasang ebidensya, batok sa sining mga nagkaladakpan. So, seryones. Ibaloon ta kag iban pa mga reports gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. We have Aksyon Brian Morden. Yari ang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Way pa sa Aksyon nendre. O karon na lang na siguro. Si Aksyon Artay Hupo nanay sa Bacolod City Government Center. Ordinansang nagapatuman sang pinalidad angot sa pagbayular sa social distancing kag paggamit sang face mask ginapabot nga mapatuman sa nauna nga bahin sa bulan sang Hunyo, pinalidad nagalabot sa 200 tubtob 300 hindi mila kundi pesos. Sunod sa autor sang ordinansa daw luglahog klase sang pinalidad, no? Multahin na lang tag 2,000 ba tag 3,000 ni parang bisan paano magkulo kita sini. Ay oo, galing hindi pwede guro mo. Amo nang daw laban lang sa pangayo. Ibaloon taming report ni Aksyon Artay Hupon kay giban pang mabalita sa Bacolod City Government Center na may maabot na naman nga mga OFWs. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Artay Hupon. Aksyon Art. Aksyon Rex antes ang ordinansa, magugin lang natapos ang teleconference ang mga top officials diri sa Western Visayas. Ara si Mayor Trenia sa Iloilo, mga governor, si Mayor Pinglo Nadia. O pagdila ang mismo DILG Secretary, nga si Secretary Anyo, kag ang sa COVID-19, barang nga nga si Secretary Galvez. Now, pag-ugi lang din-discuss nila na talakay Aksyon Rex, number 1, ang problema pala sa mga OFW ngayon nagahinalguyon puli lang, no? Kahit kundi ginapasuktan na subong na magpauli ini sila mo pagi, especially kung naka-undergo na dito, nakatapos na sa ginatawag na itong PCR test sa Metro Manila. So isa ina sa nagapanguna nga concern sa province karon na sa Aksyon Marlon Region Dada. Pero sa Bacolod City, ginapamangkot ni Mayor Pinglo Nadia sa kay Secretary Anyo kung ano ang matabo sining mga nagaparauli diri Aksyon Rex nga mga OFW kung bala pwede gihapon sang government of Negros o of Bacolod City nga mapatuman ang mga protocols na ginahimo especially sa tion sang sa tion sang ining mandatory quarantine. Now, timari sabat girayon si Secretary Anyo sa iya. Pero ang isa Aksyon Rex kagin mention ni Anyo, ang mga asymptomatic ba o ay sang sintoma ng mga individual o kung OFW
nga pwede lang sila tuguhan nga maka-home quarantine provided nga di may mga OFW man nga at least ang ilabalay hindi Aksyon Rex ang probinsya to daw ay naman sila gani ga home quarantine ginapatigayon lang sila sa RT-PCR test to tapos papulio naman lang sila gani to. Tama na, mo lang man gina-clarify there is ang kwan sa ila sining teleconference karon na laga. Kahit siyempre sa illegal vesti para sa mga symptomatic, dason kapit pa ba yung mga dala inisinaman nga mga resort pa Manila, wala bot nga makapanenos sa gasto kag sa accommodation sa mga hotel, at least kung secure mo lang puloy nila, kuan na yun, pwede magamit ina-action Rex o kung pwede sila tugutan. Iparati ko lang po siya, galing kunara na sila puluyan, sino man ang mabaho mando silang distancing? Hiti kung ara ka na si mo puluyan, kagintugutan ka na magpauli, ang first of all, ang kahidlaw mo sa kabataan mo, sa asawa mo, din parang social distancing ginatawag man, din na nila makontrol once nga tugutan na nila. Kay may mga presidents kita dre, may mga OFWs kita di nga na-detect na pila na kadlaw sila sa quarantine area action art mo. Correct. Ano ganito, remember na itong taga-Lakastiliana ganito. Pila na ito kasi mana. Pila na ito si mana gani, mo pala nagtuhaw ya. Hindi man pwedeng dalaya, kag hindi man mabalaan nga kung dira mismo sa balay nila, da nakuha yung baratian ngini ay kabudla, isang sitwasyon na. Gani, mga palihog lang nga sa membre, may agin ara sa folder ko, ang bagulang yun na save being on kay ari portion sa ila conference, medyo lang igawig Aksyon Rex ang ila teleconference, talan nga mga pamangkot sa mga opisyales dari sa Visayas, ang indicator nila, I mean sa Region 6, kag ayo ganin tananing mayors ka governors kung selected lang mga naka-intra lang kaya pwede iban ko masikon na busy man pero si Mayor B, Mayor Tremia sa Iloilo amo na ang naka-attend sa teleconference si Gov Lacson kag mga governors may ara man Aksyon Rex sa sining teleconference ari ay pamatian na tungkol ready sa Aksyon ang tingog para sa alkalde sa sining Region Race kag sa mga sekretariano. Mayor? Hindi ko dindi dampi action art man. Para sa reporters folder dali lang kay reporters folder ko no action ends. Reporters folder plus sa site na butang magulagi kay sa teleconference nila na Aksyon Rex record lang naton. Gani man dali lang kay para ma-plastar tanin kay Okay. We would like to request that we should still be allowed to go ahead and perhaps before they are also allowed, like in the case of Governor Bong Lacson, and that could happen anytime, anywhere, we would like to see to it that before these OFWs are shipped back to us, they should agree to certain conditions and to follow the protocols of the local governments. Yes, sir. That's it in the meantime, sir. Thank you. Thank you, Mayor Bing, ang ating Pangulo ng League of Cities of the Philippines. First of all, hindi po natin inaalis sa ating mga LCs yung discretion na yun. Ang importante lang naman talaga ay tinanggap ninyo yung ating mga kababayan at kung paano sila isa-subject for further restrictions ay nasa iyo din po yun. Pero ang hiningi lang natin din ay ang tamang kaalaman kung paano i-deal ang situation. Sapagkat wala talagang 100% guarantee na ang isang tao na nag-negative na sa isang test, PCR man or rapid antibody test kit, pagdating niya sa pupuntahan niya, ay pure pa rin na 100% kasi nga may variables kapag halimbawa kung ang test niya ay umabot na ng 3 araw o 4 na araw,
hindi mo na ma-account yung 4 na araw na yon at pagbiyahe niya, may variables pa rin. So maaaring tamaan pa rin siya. Pero ang isang magandang point dito, number 1, itong lahat ng mga nagbiyahe na to ay asymptomatic, wala silang symptoms. At kapag ikukumpara natin ang isang tao na symptomatic na may COVID at saka asymptomatic na may COVID, mas madaling makahawa yung symptomatic kasi ubo siya ng ubo, hatching siya ng hatching, pero yung asymptomatic, wala siyang symptoms, hindi siya umubo, hindi siya sinisipot. As long as mayroon siyang mask, at yung sasalubong sa kanya ay meron ding mask, at merong physical distancing, hindi pa talaga yan makakahawa. Kung may mga ganong bahay at kaya mag-isolate, mag-quarantine, payagan po natin yan kasi babantayan na lang natin yan ng ating birds, no? Sisigurado na lang na sumusunod sila sa patakaran. Pero malaking tulong po sa atin, sa resources, hindi na natin pakakainin kung siya ay naka-home quarantine. Pero kung siya ay symptomatic, may symptom, huwag natin payagang mag-home quarantine yan. Dapat yan. So next question lang kay itong kalawid niya. Actually, mga sobra pila ka minutes niyo ang total nilang conversation. I-dissect na rin talon karon kag iban pag hindi mag-concern gindala mga almost 30 minutes ni na conference nila karon iyan aga o sino gidala to no wag gilang dugay matapos dira iya sa bahin sang or teleconference o pod sa do ka mga taga sumang opisyal sang gobyerno nasyonal. Ang nami taning teleconference pagid with the secretary sang DOTR bla? Tugadi? Si Tugadi? Tugadi. Ano na tani ginaulat ko kay siyempre. Ang nang importante kay kadamo sa nagapamangkot ko ng biyahe sang fast craft kag roll on roll off kag eroplano kung ano ni. Siya tani importante di mo. Hindi mo man mainsindihan to mga railway to yung ginapanghambal yang way na di mga ari sila na bagunita sa aton di. Well, abot sila mga ang ginaduso ay sumong mga modernization. Modernization nga dapat ipaulihin nanay ang subong nga ginapangatubang tamong unahon ta mga ginapangduso ito kagabi do hindi man to klaro man ay nano. Gani man. Ang DILG okay na nasa kay bisan ng mga local mayors dire. Way man nagyapon mahimo si Anyo kun magsining ang local government diri nga ti ginarekomender na namon ti sa national IETF managyapon nga ang secretary da sino gani si Galvez. Siya man ang makasabat gyapon sa inyo ding hindi tanay magpabiyahe sang mga roll on roll off kay eroplano diri sa aton. Di pro recommendation yung ginasa kay Tugadi. Kung ano yung paglalan. Ati mo na dapat galing iti ambot kun di takinsindi kun nga June 29 subong? June 29, May 29? May 29 na ta subong, 30, 31, doon na. Doon na lang. Bantayan tayo ng Aksyon sa kay Basi may another request mo diri ang mga top officials ang Region 6. Palabuton gani subong adlaw kag Sabado kag Domingo kung ano ang mahimo sina nga sabat sina sang mga local officials kag ang suspension pagid si Madam Briones sa muna dapat ang mga turgar pag hindi ginahambal sang halos tanan gid nga mga mayors ka governors nagahambal kay Briones nga hindi anay pagdayonon ang klase. Kaya mga dayon patuya mga dayon. Dayonon yung gid ko no kay wala galing face to face. Face to face. Back to back, may mga gamiton lang sila ng mga video, kag-iban kaya mo na dapat gidi patag i-reconsider man na tani kay ang mga local officials tamo na nakahibalo kung ano nagaluntad sila palibot mo kag silang nakapamulso sina. Gani. Kung magsiling man lang sa iyang dayon ang klase, baya mo ni mo to mo managyapon. Secretary Tugadi, basi ka monitor ka da, tawag di ba sa Aksyon Radio kay... na, katawag na ko. Nagulpidi dati ba? Wal pa siya kay Sako sa subong sa meeting. Sako siya? Dahil lang yung gina-consider. Anyway, ang update kay karon Aksyon sa meeting na ni Secretary ni Councilor Novero,
parte sa local school board ikuan talaga. Pero kita alaya atensyon sa mga taga Bacolod kag taga Negros. Kaya may ordinance lang Bacolod and subject na lang sa publication. Kag kung matapos ina, kung permado naman sa Garnison kay Councilor Archie Baribar ang author sa ordinance, effective sa kung hindi second week ang estimate niya may nagaw ginamong na ma-implementar na diri sa Bacolod. Tiga may malang lertoning penalty niya 200 kung taga Bacolod Aksyon Rex, pero kung taga Gawa ka sa Negros 300 ang hibong penalty. Amo lang sa sa may distancing kag sa mga wearing of face mask kay tikon taon to sa mga hindi man magkaparakot na rin ng polis kay kapintawan ng penalty kundi sa wailan din hindi gani magkuandra no matener sa polis kag kung basihan ng guidelines sa national dito kapag mapasaka kapasuhin ko ng filing Miss Corte pero pagi sa ordinansa pili tandaan sa atin na mapumurayo na abinyo naging GCQ na kita kumpiyansa ka mo na wala nagkasuksok sa face mask o kung wala social distancing o physical distancing may pinalidad na kamo in kaso na matapos ng proseso sining ordinansa nga yagi na pasar ni Councilor Archie Baribar. Now ang iyagan ni ginawa ng tawag na sunod kabay pa kooperasyon sa napubliko. Ikaw pilato to 100 to 300 pesos ang violations. Kung taga Bacolod ka 200. Kung taga Negros? 300. Mahal yan. Tapos may ginatuwaan nila sumong ang gamiton sumong ticket lang yan ay sa city treasury office. Wala lang office. natag 2,000 kag 3,000 para nga magkaladudla man. Tikay kung pasuktan yung Councilor Archie, ako yung penalty gamitin nag-oppose Baribar Council ang nasuktan na mula sa Rex. Tido, paras lang na nga sa prangkang istorya. Sino mabantay ni? Pulis sino pala na maka-authorize nila? Ang pulis ta? Gani, porque amo na ako guys likaw ka na hindi magbakal sa face mask 20, pero kung masugata mo na, di na siya, 200 mo. Kag samtang natin ang gamitan ni ticket sumuha sa treasurer's office, amo na na temporarily, maglawas kung makapagawa sila sa citation ticket, para man kung marakpan ka nabawa taga outside Negros, kung ay kading mata, hindi ka na ma-detain sa presuan, kundi pagbayad mo hatagan kagiliyon sa ticket, o kung imo sini, kaging bayaran nga penalty. Aray si Councilor Archie Baribar. Publication na lang, by June effective na siya. Next week, ay ingagaw na subong ang publication niya. Ilagan ito, sir, ang mga penalties? 200 sa taga Bacolod or 8 hours nga community service, kag 300 sa taga Sagwa sa Bacolod. Wala na yung person na isang parayag ni Councilor Archie Baribar. Ang biyahe sa OFW ang ginapamangkot mo so para white information karon si Councilor Israel Salanga na mo naman ang chairman. Ito nagalabot man kayo na? Sandahon to, multiya kayo na. Hindi to nilagin pang butang? Pinato kabilog ang Bacolod noon ganito man? Kamay lang to sa next no 28, malamang. Okay. 28. Ang sunod sila ang balantayan kung saan naman magpabalo sila kung hindi na nga magaling dito yung aeroplano na hindi magpaibalo? Lupad na nga si Jackie Chan na mo pa pabalo din. Gani na. Kasi ang ginapangita pa ang driver sa bus kaya nagpapahuhay tulog man ang mga personel pati ang manug-switch sa suga dito sa airport. Sa listaran? Sa airport kid. Sa airport? Ginapangita pa? Kita nyo ko yung sigaw suga. Kaya mismo ang kisa si kasadya man no? Komunikasyon lang na mo daw katasig man sa cellphone subong? Kani may Zoom ka na. May Zoom ka na, may nano na lang internet connection ka na kag mga applications kapos na gid lang na daw kahinay isang koordinasyon na. Titakaan guro sa tayo, mag-coordinate pa sa Rex. Kaya ang amuran pala mohon sumundang kabulayan, ginatubal ni Councilor Israel Salanga. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang Aksyon at tayupon na sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Artay Hupon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Ay ho, kung kaysa makayuhom ka lang sa ginaobrablas ang
mga agencies ta nga magko-coordinate gid lang sa city o kung sa probinsya, tama pa kahinay igo magpalayag kag magpaybalo nga may manugabot ng eroplano naka-take off na. Yuri, palak-palak man. Ay, sus. Sige, sa iluhan ta ng Kapitolyo Provincial ta, kay may rejoinder diri sa Aksyon Marlon. Kay karon nga may press conference actually si Governor Eugenio Lacson. Ginpalayag sang gobernador, isa man diring tinutuyo sang gobernador nga kung pwede paiwayan na ang pagbukas ng klase. Ang sining August 24 lang, di anay pagdayunon, kundi sa next na lang kuntani. Kag pagtapna sang COVID-19, kag pagpabangon sa ekonomiya, dapat anay tutukan antes pagbukas ng klase. Sulo sa gobernador, mga kaaksyon, kag iban pang mga report sa Kapitolyo. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex, unahon naton ang isu angot sa sining ginalusong nga pagbukas ang klase sa Agosto 24. Nagahugpong-subong sang puwersa ang mga opisyal sa Western Visayas Governors kag mga mayors talapot sa bahin sang Department of Education o DepEd kag Gobyerno Nasyonal ang ila sa nga lubos nga pagpapatok sa sining plano ay kung si Governor Bong Lacson ang pasugtan, mas maayo kung taning ang unang tutukan na naisubong among pagtapna akong pagpaganhagan man lang sa peligro kaghalit kadalasang COVID-19. Kahapon, hambal ni Governor Lacson sa ila sining online meeting naging preside ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas para manakson Rex sa mga gobernador sa Western Visayas na nagisugot nga hindi lang anay pagbuksan ang klase sa August 24 dapat ay lang sining tutukan among pagpabangon man nga nag-usmod nga ekonomiya sa August nga Region 6. Yari si Governor Bong Lacson. Governor Defensor yesterday in our teleconference said, we should focus first on the control of spreading of the COVID-19. We should control the contagion and the economy. So tani amo nilang anay duwa ang aton i-focus ang gobyerno. That is why conforme man siya na hindi na nang anay padayunon ang opening of classes, because that if classes open, definitely more issues will come out, just like what you mentioned. Then again, another problem that the national government will have to face now. Rex, ang sabahin naman sang bagula man natapos nga teleconference nila subong adlaw with Secretary Carlito Galvez nga maning chief implementer sang National Task Force against COVID, si DILG Secretary Eduardo Anyo. Ang main agenda ang ginhambalan nila mo ang guidelines para sa pag-implementar sang next classification nga community quarantine nga mag-aumpisa na sa Hunyo 1 tubtob Hunyo 15. Sa bahin ni Governor Lacson sang ginatagan sa sigayon magkapalayag sang iya sa bahin. Number 1, gigagin palapot yang reklamo direct sa kay Interior Secretary Eduardo Anyo ang nagakatabo nga problema ining pila ka mga OFWs nagapamalibad sa pagsakay sa bus, nagapamalibad sa pag-quarantine sa mga hotel. Ginehemplo niya ang natabo kainasang kagahon di alas 3:30 kainasang kagahon. 93 ang nag-abot sakay sa Air Asia sleeper flight. 93, 65 nagatuli outside Bacolod. 28 taga Bacolod. Sa 65 hambal ni Governor Lacson, 7 lang ang nagsakay sa bus kag nagkadto dito sa bahisang Ibi Magaluna. Ang iban dito nagtener, nagpahuway sa airport. Hambal ni Gov, hindi man sila mapilit kay gusto nilang mapapiling sa airport. Ang 7 lang to nagkadto sa bahisang Ibi Magaluna. Ang pasalig naman ni Secretary Anyo, hambal ni Gov, kung matabo niluwat, imanduan niya ang Philippine National Police
kon PNP nga buligan para pilipid papasakay sa bus. Kaya ano po yung natabo iya sa nagpalabilin to? Rex? Anong natabo sa nagpalabilin to? Ato araga po sa airport kay ginasikaso subong sa provincial government ang ila sa nga booking para diretso sila sa hotel. Ang problema, hindi sila yung Aksyonex magkadto dito sa processing area sa EB Magaluna. Ang luyag sa nima nagkalabilin, diretso dala sila sa hotel. Muna subong ang ginasikaso sa provincial government nga i-booking dala sila sa hotel. Tingwaan Aksyonex nga... Pero ito ang process ang may RT-PCR test pagyapon? Kuhaan sila sa RT-PCR test. Dapat gintuman na lang na nila, ginagupod na sila to sa dintong area to? Magaluna, amo nang isa lang ka lugar mo, processing sa may area sa Magaluna. Tapos sinasang pag-check sa ila, depende na kung di silang hotel dalon, kung di silang balay palawayan. Kay enough man Aksyonex ang mga kwarto sa hotel dire sa Bacolod Hambal de Golf Lacson. Ito pagabot nila sa Magaluna, may lapad to nga gymnasium nga dito sa Laibutang. Ang sila sang record, samtang ginakuha sila sa record, kakuha sa RT-PCR test, ang representante naman sang provincial IATF dire sa Bacolod, nag-asikaso naman sa iluhan nila nga hotel. Pare ang pag-communicate ni Governor Lacson sa kay Eduardo Anyo plus ang sabat man ni Anyo pati niya sa gobernador. Secretary Anyo, I'd just like to report that here in Negros Occidental, while on short notice, we continue to receive the OFWs. But unfortunately, we have had 2 incidents when the OFWs refused to cooperate with the province and they refused to ride the bus that was provided. And so they decided to sleep overnight in the airport. In so doing, they come out on social media making it appear na kawawa sila, pinabayaan sila. But in truth, and it happened again this morning at 3 o'clock, some OFWs just don't want to cooperate and refuse to be brought temporarily to our quarantine facilities for processing. Why do we need to process them? First, we would like to get their names and their address because this is not provided to the LGUs. Secretary Anyo, maybe pwede natin pagsabihan din yung mga OFWs na, LGUs have their protocols and just to cooperate because they will be given their hotel rooms as promised by the national government. Yes, thank you, Governor Bong. Yes, we'll make sure that these OFWs will be briefed bago sila mag-take off or ihatid. And at the same time, kung meron pong talagang matigas na ulo na OFW, I will direct the Philippine National Police to help you. Kailangan per se natin isakay sila, we will do that. So, Gov, I'll direct the PNP to help you. Dahil si Governor Lacson kay ang pasalig ni Interior Secretary Eduardo Anyo. Kan ko lang surex ang figures ang ginapalihag ni Governor Lacson angon sa karabuan sa mga OFWs kagkonti na sila subong. May 26, 11-15, nagabot ang 101 ka mga adults with 3 children. Ang 7 ara subong sa condotel. Ang 48 ka mga adults kag 3 ka mga kabataan ara naman sa Go Hotel. Ang 30 ka mga damlag lang nagpabalibad nga magkakadto sa EB Magaluna. Subong ara na sila sa Limans Inn. Ang 23 nga una gindala sa EB Magaluna, subong ara sila ginsaylo na sa Circle Inn. Mayo 27 alas 6 nagabot ang 71 ara man sila subong sa bahin sang Limans Inn. Ang kainas ang kagahon sa Rasalindana, no 23 nagabot 65 taga Negros Occidental, 7 lang nagkadto sa EB Magaluna. Ang iba nagahulat pa nga maselo man sa hotel diri sa may syudad sang Bacolod. Ang aksyon lugikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Herboyo. Nasa balita na sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Thank you, Aksyon Marlon Hinubia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
Karonan tani anay ho, daligid lang aksyon na Brian Morden kag aksyon na Naboso, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa mga kaaksyon ta dirabla si L-Pito-Pito, importante gid nimo nagapabakod sa ngaton immune system si L-Pito-Pito. Natilawan na kag napamatudanang maayo ini sa mga ginabatsyag ta sa lawas, mga balatian, ilabi na sa mga ginabatsyag ta katulad sang high blood pressure, hemorrhage, kidney disorders, kag madamo pa. Amuning mayo si L-Pito-Pito, mga kaaksyon, no? Likawan gid naton gali ang piki nga CL, kay may mga CL nga nabutang sa mineral water plastic bottle kag mga lapad bottles. So piki gid na nga CL nga produkto kag hindi gid magbakal sina, no? Pilion tagid ang tatak CL Pito-Pito. Kay daw kadamo sa may bago city da sa butika kunos bago daw kadamo da sang fake nga CL, no? CL Pito-Pito. Ang importante magbakal gid sang CL Pito-Pito sa mga suki ninyo nga mga butika o kon parmasya. CL Pito-Pito kay kun ikaw laking CL Pito-Pito, laging panalo. Sa mga kaaksyon ta, Malakay Finance Corporation, base kung nagakinanglan kamo house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang namtang sa Santo Niño, stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede katawag sa 433-4309 kag 433-4307. May mga branches sa Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño, stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede katawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikadong kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampyon, Malakay Finance Corporation. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:32 ang aton oras. May lang pamati dra kay paring Alan Navales kag kay Jusing Topas, no? Ga-monitor sila sining mga tinion. Ayos, Mary Grace Eugenio Fermin, may lang monitor man kag kay Rinan Aloro, no? Dira sa Hacienda Kabungbungan, Barangay Sagang, La Castellana, kag pamilya Rico, Aldea Aloro kag Hongko, may lang monitor. Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang monitor dira sa imo sa Celine Homes, Barangay Stefania. Ayos, dagang salamat. And Karen Tadlan Selva, pamati taga Purok Pakuma, may lang pagpamati sa Selva family kag sa kay Nanay Norma kag kay Ipak kag sa tanan nga mga sang BHOR na Bihor. Okay, sige halin sa kay Karen Tadlan Selva ang pagpanamyaw. Jo Marie Formentera kag kay Jenny Perez, may lang monitor, no? Okay, kag paring Ronnie Gordon, may lang monitor. Nami ko no pa imnon taga DOTR sang CL Pito-Pito. Buyong ginis pare Ronnie Gordon ay. Thank you gida. Jimboy Albay, may lang monitor kay Jimboy Albay dira sa Cagayan de Oro City, Maniagata. Sige, salamat gid Jimboy Albay. Ayos kay JR Mainit Rihona, may lang monitor kay Dennis Richard Tibor Roma kag sa Roma family sa San Enrique, may lang monitor. Toto Aldrin Limaco kay Commander-in-Chief niya dira sa Ninas Rose sa shopping. Kay Joel Omboy, may lang monitor. Aksyon Rex, good morning. Ngayo kami bulig, ngayo ko bulig sa inyo. 3 na kabulan, diri stranded sa Mamaylan. Kung aratani na biyahe Manila, kay mapuli na ko sa Manila, kay wala kabaton sang SAP. Isa ka contractor worker, tiluyag na ko mapuli sa Manila. Sa kay Joseph Pacifico, may lang monitor dira sa Mayor's Office sa San Enrique, kay Kathleen Tabares, Veronica Antaran, Bambi Gomez, Carla Selva, kag Mildred Dalisay.
Kay Orlin Vergara Hinsole, may lang pag-monitor. Live siya sa Facebook everyday. Okay. Thank you so much, Madam Orlin Vergara Hinsole. Kay Edna Frias, dara sa San Enrique, may lang pag-monitor, Edna. Kay Madam Andrea Amanda Jaime, sa Mansilingan, may lang pag-monitor. And Evelyn Nipomusino. May lang pag-monitor kag sa tanan nga tagpalamati. Ayos, thank you so much, Madam Evelyn Nipomusino. Kay Buyet Sinay, may lang pag-monitor. Kay Dilami Roma Sireritan, may lang pag-monitor dala sa Cavite. Kay Lourdes Blazer, may lang pag-monitor. Kay Jomong Caltorilla, kay Jonel Haliorena, may lang pag-monitor, Jonel. Kay Jocelyn Kalamaan, may lang pag-monitor. Jolie Gasapo Pagtaugan, good PM lang, no? Kay Paring Roel Lanawan si Roma, dra sa Libertado, may lang pag-monitor, Paring Roel Lanawan si Roma. And sa kay Dilayla Ikaday, may lang pag-monitor, Dilayla Ikaday ni. And Madam Elizabeth Malaka Gamala, may lang pag-monitor, no? Kag sa Malaka family. Sa kay Serena Grande, may lang pag-monitor. And Manjo Arniho, may lang pag-monitor, Manjo Arniho. Linya good Max Rex monitor lang kami dia. As lang ko tani ang may upod ko nga solo parent nila naka-receive siya ayuda sa DSWD kag naka-avail siya sa SSS subsidy nga 8,000, okay lang na. Ate, sino nag-process na? Okay man lang na. Kailalay man departamento mo. Liog lang ko sa DSWD kung allowed na kay double nang nabaton niya. Sa DSWD tanan. Biko is tong isa. Okay. Sige man, Jonathan Fuentes, may lang pag-monitor. Batchmate, dara sa Country Home sa Lihis. Kag-advance happy birthday sa misis ko kay Melda Sang Victorias. Ayos, advance happy birthday. Melda Sang Victorias. Ayos. And sa Redwin Pinida, may lang pag-monitor Redwin. Kay Joel Aligato Himinia. Kay Gina Lapi Perino, may lang pag-monitor. Good morning, sa no mabalik biyahe ang eroplano kag barko kay gusto na mapuli sa utod ko halin sa Manila. Ate, wala pa. Roberto Galio, may lang pag-monitor kay Kairos Flaky. Good PM lang. Kay Jolie Militado Patrimonio, may lang pag-monitor. Jolie Militado Patrimonio. Ayos, sa kay Floser Pons Magrel. Madam Briones, paiway lang anay balang klase, sininga tuig. Halin sa kay Floser Pons Magrel. Ayos, sige. Ang iba naman, pakarunan ta naman ka damo gid, do hindi gid matalupangdan. O sige, pakarunan ta na dugay-dugay ang iba na. Standby mga ka-aksyon sa report ni Aksyon na Brian Morden kag Aksyon na Naboso sa BCPO. Standby, manambalik kita sa Dili Gilamang Madugay. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat
sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo.
Radyo. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:47. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad sa Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Balita, Banat, Bulig, mga ka-aksyon. No? Standby anay kay amuning kuan gido ka budlay, no? Dala ni sang kuan kung kaisa. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:48 na, 12:48 na mga ka-aksyon. May lang pag-monitor kay Sir Patrick Amagin dira sa Midifex, no? Ga-monitor Sir Patrick Amagin kag kay Commander-in-Chief ya dira, no? Kay Ma'am Lalaine, kay Toto RJ, kamusta? Sige, kantuan tanay balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa 225,000 nga balor sang droga dakop sa bypass operation sa Dakbanwa sang Silay. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian. Daligid lang ito, ginatsangaw kita. Parang hibaloon ta. Ari ng balita ni Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian?
Aksyon Rex, mga balitang gikan sa Negros Occidental Police Regional Office, sining isa ka bypass operation, ano? Kagin patigayon sa kapulisan sa Silay City PNP sa pagpanguna ni Police Major Rolly Pondevilla. Sa Aksyon Rex, nadakpan diri si James Christopher Braga. Isa ini ka 42 anyos, may asawa, kag pumuluyo sang Barangay 4, syudad sang Silay. Ini siya Aksyon Rex gin may bus ini kag nakuhaan sang 19 tanan ka transparent plastic sachet. Sang ginapatihan may unod nga substance sang ginapatihan shabu kag nagabalor ini sang 225,000 pesos. Sunod diri kay Pondevilla magluwas ring shabu nga nakuha. May nakuha pa nga drug paraphernalia siya sining lugar sa din posible ini ginagamit gid ano nga suluyupan sa pila ka mga parokyano niya sini. Araman sa drug watch list ining si Braga sa din dugay na ini siya nga gina-monitor sang kapulisan bangod sa iya sini negosyo sang ginapatihan nga droga. Aksyon Rex, wala pa man nakatuad diri ining si Braga kung sa diin siya nagakuha sang supply pero tibarayon pa karon ang usisa sang kapulisan ang iya siring supplier kung din naghalin. Aksyon Rex. So, can be saying or first time niyo sa mong sir? First time. First time. Nakatuad naman sa sir kung dinhalin naman ang iya siring mga supply sir? So, why man siya dakuan kung din ginalo ng source. Kaya kalabanan sa ginapamangkot, maambal man lang hindi nila kilala. Kaya ginaano lang, palayaw ang ginasugid. But still, we are conducting thorough investigation of this particular personality para mabalaan tagit kung mapatuad ka kung hindi ka din ang source na. Okay. Sir, subong sir nga daw nag-GCQ kita tapos daw ma-modified na ta sa June 1, modified GCQ. Paglantaw mo sir, doon nagduging liwat sir ang illegal drugs na sir, doon balik? Actually, kung lang taon ko di sa Silay, because sa aton massive operation sa pagpanakop sining nagabaligya sa ginagumilian na droga. Personally, makalantaw ko nga nag-decrease man. Naghina, nagigman ang di sa droga sa Silay because mapalaan ko na sa panay. Kay last nga, sa isa ka bulan, makabaybas kita 8, makabaybas kini ko nga 10, pero sa sining may gali, 2 na lang. Means to say nga, kung lang taon ta, gahina na gidman because sa kadamo sang aton ginapatigayo na bypass operation dire sa sining syudad. Ako nang pagpalayag ni Pondevilla angot sining bypass kahapon. Samtang gin-check man naton kung kumusta investigation nila sining shooting incident kinaglungtad dira kagabi nga napatay diring isa ka persona nga mo iya si Napoleon Bisonia ang suspect diri mo si John Jaime. Initaran mga residente ni sang Barangay Rizal, syudad siyang Silay. Sunod kay Pondevilla diri sumunga adlaw ipasaka na ang kaso murder batok sa kay Jaime, no? Kag ang pinaka mga motibo diri ining duha ka pamilya may ara na sang dugay na nga mga away-away ini sila. Kag kahapon ang bata sining suspect nagpadulong sa isa ka balaklan dira sang store o konsyangge. Nagkitaay sila sining napatay nga si Napoleon. Tapos medyo ay lalisay nga gamay pagpauli sining bata na panugid niya sa amay niya nga mo ni si John naging tayaan siya. Ang amay, way manakapaiway, ginkadto niya ining biktima, pangabutot ngiro ini, gamit ining 45 kalibre nga pistola. Pila edad niya sang biktima, Aksyon, Brian? Ay, okay, 54 anyos, ining si Napoleon Bisonia, Aksyon Rex. Sa pag-imbestigar ng Pondevilla dito, do wala gid man si Bisonia nakapanaya sa anak sining suspect. In short, ining bata sa suspect nagpanuhid sa hindi amo dito sa iya sining nga abay kagang amay nagpati man gilayon kapag abot dito sa may Tiangge mismo nga gatulutin do gining biktima nga si Napoleon gintiro gilayon ini gamit ang 45 Aksyon Rex. Aring confirmation ni Dakop ni ang suspect? Ha? Dakpan ning suspect?
Kagabi, Aksyon Rex, nadakpan ini siya, kay actually nagkapauli, man ni siya, ginegotiate ini sang pulis sa pamilya, pati ang pagpasurinder man sang armas lutang nga gingamit. Ang simple diri nga dugay na nga daw hindi gid mayo ay buot sining duha ka pamilya, Aksyon Rex. Ini apparent reason, minpusel niya ini victim. So meaning victim, sir, sang napatay da ano sir nakuhaan to di armas to din nakapantaya gid man. Why gid man armas to. Ining kuan, ining nagtiro. Why pagani naton dayo na recover ining pusel ang recover talan to is mga empty shell. Pero sa negosasyon naton sa pamilya napasurinder ta man ang armas. So meaning all grudges lang gid personal nga away-away sang duha ka pamilya. Yes, daw muna siya action gaya. So, sa lusa sir filean case, sir, ining suspect, sir? Actually, ginapreparar na namon ang mga dokumento for filing the case. Ang ginahulat na lang natin isang medical certificate. Okay, ano gid nga case ni sir gina-prepare niyo kung sir? Probably murder because kung nagkawon ka to sa during the course of investigation, defenseless man ang victim because why siya kusel, why man siya kung ano-ano. And then, with treachery because paano man ang pagpatay, biglaan. I see. Amon Aksyon Rex ang palayag kag investigation sang sila si PNP angon sining shooting incident kagabi. Balita gikan sa po Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Thank you, Aksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:56. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo kadtuantang BCPO. BCPO nagahulat pa sa Mando kag IRR angot sa pagpanagtag sang second tranche sang ayuda sa idalom sang SAP. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Eden Aboso gikan sa BCPO. Puwerte man nino. Ambot ko matupa pa niyang second tranche sang SAP mga ka-aksyon. Kadamo pa man sa ulat-ulat sini. Pero ambot kay matupa man kuno. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Eden Aboso sa BCPO. Aksyon Eden. Action Rex, kuno lang kuno danay. Okay. Ang ato na Action Rex nga kapulisan. Kadamo gid sa nagapaabot sini mo. Pagdamo gid Action Rex nga nagapangamuyo gid nga maabot pa. Kay ang iban. Ang iban to, duay pagkabaton sinina, ning sa likod gid siniman, madayon niyo kung hindi. Kabay pa Action Rex na mo pangabay nga madayon, kay wala pa kaabot ang ikaduha nga tranche na advance na to nila utang. Gali. Mambal nga dapat maabot gid para may nagbayad kami. Sus. Oo, amo na. Way pa maitlog, nagbutonas lang. Tuod gina Action Rex kay subong daan samtang sang ara pata sa abe sa nagliga to sa ACQ to sa JCQ may ara gyapon mga ka-action tangati no work no pay gid bala Action Rex kag nagsalig gid bala sang dako diri sa second tranche sa first tranche I mean ti pagambal sang gobyerno nga duha ini ka wave o kung duha may ikaduha nga tranche Action Rex sa una pa lang to di ba nagpasalig gid nga ti first and second tranche gini ang ihatag bali 12,000 pesos kada benepisyaryo. Ti murahon na may gulpi naman nga palayag ang Malacanang nga kung ang lugar gani inapidalom na sa GCQ o kung depende man sa assessment sang gobyerno hindi na sila makabaton sang second tranche. That's why tub subong Action Rex do questionable pa sige hapon kung ang mga benepisyaryo diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental makabaton sang second tranche kiti wala pa man kita sang may napamangkutan nga may exact gid Action Rex nga sabat nga oo lang o kon hindi. Pero ang Bacolod City Police Office Action Rex sa karon nagahulat man sa ipapanaog nga bando gikan mismo sa Camp Crame ukon sa Police Regional Office 6 subong man ang implementing rules and regulation angot sa mando nga nasambit ni Presidente Rodrigo Duterte. Pero may IRR na silang ginauyatan? Wala pa Action Rex mo pa na ginulat kay vocal lang to tanan mo ginhambal lang Kulo-kulo.
Oo, ni Presidente Rodrigo Duterte. Pulis kag army kag ano parang mga ihensya sang gobyerno managtag sina pero way pa sang ginauyatan. Correct, Action Rex. Ti, kabalo naman kita, Presidente, ito yung nagambal mo, kumbaga. Kung ano yung ambal sa Presidente, though, it's a rule na, kumbaga, Action Rex, vocal na kulang na lang sang kasulatan. Ti, mo na ambal ni BCPO spokesperson, Lieutenant Colonel Ariel Pico. Nga kabudlay mo na Action Rex ko na basehan lang bala ang hambal man. Pero ti, luyag nila, nga may ginakaptan, gid sila abing mando, dira. Kag IRR Action Rex, angot man kung paano, ininila, ano ni ang proseso sang pagpanagdag ni sang aton nga AFP kag PNP sang ikaduha nga tranche sang ayuda sa dalom sang social amelioration program kung may ara pagidman kita dire. Di dugang pa ni Pico Action Rex sa anuman nga butang may ara gid man niya sang problema kag di posible bala nga mga reklamo nga ginapangatubang sa mga barangay officials ang hindi malayo nga ti ireklamo man sa ila bangod kwarta ni Action Rex ang ginahambalan. Nagapati naman si Pico nga hindi sa gyapon madula ang Department of Social Welfare and Development nga amo ang nagauyat sang budget sa pagpanagtagman sang nasambit nga ayuda. Pamati naton si Lieutenant Colonel Ariel Pico. Ginaulat lang namo na implementing rules and regulations at the same time ang memorandum gikan sa Police Regional Office 6 kung ano wala nang proseso sina dapat may ara gikin may ada Division of Labor. So pero sure na gina sir. Amo na gani ginaulat man namon ang memorandum para mangimbasihan namon kay kung verbal lang hindi kami magsunod sina action area kwarta na what would be the implementing rules and regulations and Division of Labor at the same time hindi guro pwede matulad ang gani sa WD. Action Rex, kabayan lang sa pagpahayag man ni Lieutenant Colonel Ariel Pico, ti amo ini base one of these days makapalayag naman mismo ang presidente o kung paagi man kay presidential spokesman na Harry Roque Action Rex kung bala base may mga particular o kung i-identify sila nga mga lugar nga pihogid nga makabaton sa second tranche pero ti kita damo di sa gyapon Action Rex sa aton wala man nagakadulaan sang hope kung baga nga ti diri sa Bacolod although nga ipaydalom na kita sa modified general community quarantine umpisa sa Hunyo 1 may ara sa gihapon sang mabaton nga 6,000 pesos bangod nga ti dako gid ang mabulig sini especially sa mga low-income families diri sa syudad man sang Bacolod. Balita gikan sa Bacolod Action City. din? Action Rex. Sino gani ang sa BCPO nga direktor? Si Colonel Henry Binyas, Action Rex. Colonel Henry Binyas? Din sa Subong? Kaina, Action Rex, may teleconference sila. Actually, yawan, taga ni Mandayal kay Sir Pico, no? Kaya pa dahil nila nga teleconference. Daw kadugay na saway ko na batian, di mo? Ay, pabati lang si Simon Action Eric, ba't tayo buwas? Wala pabati lang si Action Eric. Kaya si... Nanong natabo kay Colonel Henry Binyas man? Si Action Eric na mission mo. Pero si Action Rex, we understand, I believe may teleconference sila kay inaangot naman sa Daw ay lang sang natabo diri sa Bacolod, no? No, wala pa man. Ang sa shopping to, kamusta na to? Ang sa sumag, kamusta na to? Ay, baloon ta na Action Rex, base amuan to istoryahan, isa sa istoryahan Manila, kagina. Pero ti May 29, duwa na lang kadlaw Action Rex, pagka June 1 dayon. Base mo ng pagwa ni Colonel Henry Binyas, base buwas ginaya mission no gina dapat ni Action Eric. Pero gid pamangkot man Action Rex no si Sir Pico bala kun bala mag MGCQ na ang anong matabo sa mga borders. Tinagambal siya actually amo man ang isa sa ilaw nga istoryahan. Padayon lang gusto sang aton sining mga opisyal sang pungsod nga maging padayon lang. Correct, Action Rex. Ito yung ambal ni Sir Pico. Actually, nagahulat-hulat man sila sang additional mandate gid kag formal gid Action Rex nga kasuguan. Pero ti nagapati si Pico based man sa mga nabasa ni man sa mga national Action Rex nga ti once nga may quarantine mode sa gihapon ng isa ka lugar, ara gina sa gihapon ng checkpoint para ti ara lang magpatuman sang mga luyag ipatuman sa especially sa local government units kay we understand kada LGU Action Rex may ara gina-add up
sa resolusyon sa National IATF nga luyag Manila ipatuman sa ila kada banwa action rec kag syudad. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Ida Naboso. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, launa 5 ng aton oras. Kanami isang radar sang unit ko daw mawaslik ako podera. May lang pag-monitor kay Jose Gerson Lapinigonio, kay Sarah Jane Bigasa, no? May lang pag-monitor sa Bigasa family, kag kay Rio Yanyan kag Vin sa Silay City. Kay Elmer Almorato, may lang pag-monitor sa asawayang panuhog inasal subong sini nga mga inoras. Amo nang mayuda kay gapanuhog inasal Sir Elmer Almorato, no? And sa kay batchmate Rolando Manzano dira sa Manila, may lang pag-monitor kay Roselyn Miraflores, kay Toto Roy Barrera, no? Happy birthday Toto Roy Subong. Happy birthday lang da sa kay Batch Roy Barrera kag Roslyn Miraflores. Kay Nonoy Tahones, may lang pag-monitor. Jocelyn Asivita Ulak, may lang pag-monitor. Kay Richard Giliana Umbao, happy birthday kay Carl Patrick Umbao, no? Nga naga sa ulog sang iya kaadlawan subong adlaw, no? Kay Anabel Ispadero, may lang pag-monitor. Happy birthday lang sa iya nga bana nga si Edwin Ispadero, no? Sa ulog sang iya sining kaadlawan. Kay Emerson Cordero dara sa San Fernando Talisay City, kag Cordero Potsolo ni okay, sa pamilya Cordero may lang pag-monitor. Kay Lito Palermo Olvido, ga-monitor siya as of now. Ay, pwerte may as of now pa ha. May asubnaw ka palito Palermo Olvido and kay Rafi Joy Alohimiento Viasca, ga-monitor subong sa Dubai. Kay Ryan Espuelas, may lang pag-monitor Ryan. Kay Marie Sivio sa Malabon City, may lang pag-monitor, no? And kay Dutchil Tagligaliho, ga-monitor man dira sa Oriental, no? Giselle Franco, ga-monitor upod si Grace Alunday. Good PM lang. Kag kay Liberty Binitin Ubaldo, may lang pag-monitor sa kay Venus Jane Ubaldo sa East Home 4, Mansilingan. Ayos. Kaya Madola Duwad Junior Ho sa Hacienda Rufina, Barangay Alianza, Bago City. May lang pag-monitor. Adelfa Panagiton, Siguan, may lang pamati man kay June Hamula, kag Christian Roa dira sa Victorias. Aksyon Radio Philippine Standard Time, launa 7 ang aton oras. Daligid lang, standby mga ka-aksyon. Matagtapila ka mga komersyal sa balik lang ta dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Yung banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo.
Radyo. Pagkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsag anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2000. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, launa 13 na nga oras, 1:30 na mga kaaksyon. May lang pag-monitor kay Nelbert Saragosa, Posadas na sa Marikina. Mayo lang pag-monitor kay Stephen Santillan. Good PM lang, no? Kag may lang pag-monitor sa Barangay Purisima, Manapla. Halin sa kay Stephen Santillan, no? Kag sa Ibiana, may lang pag-monitor, madayon pang klase maskin wala pa ma-enroll. Dayon na, may enrollment gid na, hindi na pwede nga wala eh. Ano na, siniswerte. Helen West na. May lang pag-monitor kay Helen West na. Ha? Okay, sige. Kailangan lang na ko sa tiyempo, ho. Kita-kits, kita buwas, mga kaaksyon. Salamat skid sa mga kaaksyon naton
panyaga na sa way pa makatimo-timo, no? Sa nakatimo-timo ka nakapiyong-piyong na dugay-dugay siguro may kaladtuan na, no? O kung may olobraho na. Salamat gid mga ka-aksyon, standby na sa This Is My Life. Igasunod sa dili lamang madugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo ka-aksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. It's the part I must play. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting